Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Philippine Standard Time, alam na 26. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing. Thank
Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Mayong hapon naman sa itin mga palangga mga tagpalamati. Kamusta naman kamo sa karon iyang nga adlaw pang Biyernes. First Friday, ha? First Friday in the month of September, ha? September 4, 2020. Do Biyernes gidao. Ha? Kamusta lang? Nakapanyaga na ng mga sudan ninyo. Mga sudan dito tawe. Oo, na may malamay sabaw mo, di ba? Importante may sabaw na. Importante gina. Nakapanyaga na. Pamangkot ni Tita Wilma. Sa mga nakapanyaga na, sigurado gid si Tita We. Siyempre, pahuway, sulusandig, relax. Kaya nagapatunaw-tunaw, masako, pasang hilimuson, hulugasan, talarapuhan, dira, sa mga kinanaan. Siyempre, upod man nga mga kabataan, ara man, halin sa mga chikiting, pakadto sa dalagkuing, pakadto sa mga salawaing, paamo ka na bala. Ano naga-enjoy? Importante is naga-enjoy ang mga lola kag lolo. Kamusta? Na? Enjoy sa mga apo, mga tita kag mga titos nga sa balay. Siyempre, ang mga mama kag papa nga work from home, relax, i-enjoy nyo na lang na kay hambal. Tawid, mas kung gilay ako na arang pabalay ka ubra, kahit bango ka damo sa nagasulod sa pensar mo, hindi maka-focus. Mo ang kapin pa mga papa, kung ang kabataan, gagmay pa, kan nagapangulit pang mga anak na paamo ganyan. Relax lang, kayang-kaya yan. Na? Sige lang. Importante is padayon man kita adlaw. Despite sining atong ginapangatubang sa karon iyang pandemic ng COVID-19. Mahay and hello lang kita. Na? Sa atong sinig na pangatubang nga pandemic, pwede makahalin ka na sa amon, pabayaan mo na kami na makahulan, makahimo sa mga dapat namon himuon para sa amon adlaw-adlaw na mga hilikuton. Do pwede lang bala no, na makapangabay kita, pero bodo kabudlay gid kinahanglan papason gid sila, ha? Ang coronavirus, ang silingon ni Tita Wilma or ang COVID-19 nga do hindi na gid na sila ano gid na yaman no anhon pa gid na sila yaman Tita We. Kasi adlaw-adlaw may mga updates kita mo, especially diri sa siyudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Sa gihapon si Tita Wilma padayon nga nagapangabay, padayon nga nagaugyon, pagpadayon man kita nga magasuporta sa itong siniman mga kauturan nga nagahimakas nga matap na naton ang COVID-19 para nga makamat-amat na mag-move on sining bag-o iya nga pagpangabuhi. Kasi matapos na na gani, hindi na kita normal na magapangabuhin mo ni normal na, di ba? Mga paghangkat na ginahatag sa pandemic sa karon sa aton, sa aton pagpangabuhi, sa aton pagsingalay, sa aton relasyon, sa aton sinipamilya. Kabalugi kita sina kung daw ano iya kabudlay. Ha? But anyway, sa nambal na ni Tito Wilma, ano na gani, dili sa sunod sa Bacolod, ano na gani? This is QA na. Tiwala na dayon ang pag-implementar sa home quarantine pass mo, padayon pang tagtaganay. So, hulat kita by Sunday, kapag umpisa man sina. Kagang subo-subo lang, syempre, sa mga nagasimba every Sunday, sa mga nagasimba man adlaw-adlaw, kasi although pasalamat na tani nga natapos na itong ginpagwa sa Diocese of Bacolod, pero si Father kay na, dinasco, may announce na naman, nga hindi sa gihapon. Pwede makatipon ang mga sumilimba. Hindi lang na iya para sa, actually hindi lang na para sa mga Katoliko, mga tumuluo mo, kay nan nga sektor na tanan nga mga simbahan, kay tiginalikaw anay kita na sa sining COVID-19. Kinahanglan limitado lang, pwede makahimo nila ang aton sa ni pastor, ang ministro, ang atong kapanian, pero may linat na tugtog lamang sa pulo. No? Pero kung ikaw mga vulnerable sa COVID-19, sorry, hindi ka na lang magpasimpalan. Kasi
ang means of celebration kadamo na kadamo ara sa online, di ba? Sa online pwede kita bisan let's say na lang sa Facebook, sa Facebook kadamo dira. Si pwede man kamo dira makapatigayon sang inyo sining celebration every Sunday updan, no? Kung ano man kamo nga sekta, ba? Ang inyo dira pastor, ministro, ang kapagian ara kay tinay mga internet hindi na imposible. Dira lang anay Tita Wilma, no? Yes, kag tandaan lang sa mga nagauyat na subong sa home quarantine pass sa pag-implementar sini nga mag-uumpisa sa Domingo, sa mga nagauyat kag sa wala pa nagauyat kinahanglan kahibalugi kamo sang inyo sini nga restriction. Kag kabaluman kamo sang mga adlaw nga dapat kamo magwa kag ano nga adlaw hindi kamo pwede kagwa. Anyway, transferable, di ba? Transferable for 3 persons sa isa ka pamilya or sa isa ka puluyan. Pero hindi na siling tatlo, da kamo ang ara, dira tatlo man kamo magwa, hindi ha, napahamo ka na bala. Well, anyway, sige lang Tita Wilma, no? Sa ito na mga kauduturan, kaya magsuluwas diri sa syudad sa Bacolod, kaya diri lang na ginapatuman sa gwa sa syudad, especially sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental, kabudlay kid. Kabudlay sa mga taga-Bacolod nga magkadto sa nagkalain-lain nga banwa, nagkalain-lain nga syudad diri sa probinsya. Kag babudlay man sila nga makasulod diri sa atong syudad sa Bacolod. Kinahanglan lang gid kompletuhon ang mga kinahanglanon nga mga papers, mga documents, mga ang inyo sa mga certification, di ba? Ang inyo mga travel, ang inyo sa mga travel certificate nga kinahanglan kompleto ina inyo health condition dira. Pero hindi sila nga okay lang na siya, kinahanglan may perma din na. Kay ti may ara nga nadiskubihan sa pila ka banwa nga may nagadala sang ila sini nga mga sang ila sini nga mga documents sa pagsulod sa certain iya nga syudad. Pero sa ginhalinan gali nila nga lugar, tawag mo sa kasakuon sa barangay kapitan, si stamping pad lang ginagamit. Pero kinahanglan kung stamping pad may mga initials gina, di ba? Kinahanglan may initials gid ina sang himo sa pag-stamping kay nga questionably din man ina may initial tapos ang date at importante gid ina kay karon kung questionon kamo sang kantuan ninyo nga banwa ko syudad balik gid kamo amo na natabo sa iban kinahanglan naman sa mga nagaplano dira nga importante gid ang inyo pagbiyahe sa iban kumpletuhon nyo gid kay i-check nyo gid ang inyo sa mga papers kay kaluluoy man mo kaluluoy gid kamo kay kung hindi ka mo pagpasudlon balik gid kamo sa Bacolod or kung kamo man nga magsulod sa Bacolod amo man ang sitwasyon hindi man kamo pagpasudlon sa Bacolod kay may mga checkpoints kita di ba okay na Tita Wilma dasi gidan sa aton oras but anyway Tita Wilma sa dalagan sa COVID-19 sa karon ba kung balik doon ta lang kaglantawon bala ang kahapon ang kahapon 59 mo, no? 59 ang nagdugang. Amo na nga 1,407 na kita. Dali nga may confirmed cases sa Dekbanwa sa Bacolod. Kaya sa probinsya, 28 ang bago. May total na nga 1,244, di ba? Amo na siya ang update kaya batian sa nakagina kay Action na Doral paghatag man update kay Action or Cantong Sanction BBB, di ba? Kaya inang latest nga mga updates nagagwain na iya, sa kahapon. Tagsa kahapon o kung before man magkasisigmon. Kung lang taon man na ito, sa diri sa Bugo sa Pilipinas, nagataas 228,403. Out of 228,000, na 228,403 ay naka-recovered malapit sa 159,475 man. Salamat lang. Pero mas namin nga wala gid tayo problema, nga wala gid update adlaw-adlaw nga nagasaka ang kaso, di ba? The worldwide naman ang infected sa COVID-19 is 26 million. Wow. 26,468,013. Amo na siya. Subong mo na siling naton nga tunaan din naton nga after sini kung magamat-amat din man tahulag kag makamat-amat kita balik sa aton mga
naandan nga mga hilimuon, hinay-hinay na gid kita. Kung magwa kita, bisan, ari lang gani, kung may manawag sa gwa, no, kung ari ka lang sa sulod sang balay mo, ara ka sa sulod sang balay mo, may manawag nga tao sa gwa, kaabtik na sa ila, magbakop ng ila face mask, kan magwa sinuna, pagwa, oo. At least, nag-protection mo ay nga siling delikado ka, gina-protectionan mong imo kaugalingon, gina-protectionan mo man ang tao nga imo istoryahon. And social distancing, of course, himuon din na naton, kag ang pagpanghugas permisan ka mo. Pero tikon makadto ka na kung diin kuya, sakay ka sa mga public transportation, kinanglan mong face shield. Kadto ka sa butika, di mo patudlon ka kung may ka face shield, dali na sa Bacolod, hatod-tod, bisan diin mandera ka. Kadto ka o may baklon ka kung sulod ka sa supermarket o kung diin lang nga grocery, pag wala ka sa face shield, hindi ka man pagpatudlon. Kinanglan alert ka gid kag sundon mo ina. Pero ti ina, natungod sa atong ikaayong lawas. When we say ikaayong lawas, kung maglain na nga itong pamatsyag siyempre ospital, pag waman man sa ospital ka, nalahadlukan sang tanan, subong, magkanto sa ospital, hindi kay about ni sa PhilHealth bala, sinanglanon, nakong bulig, sinipun-tuod mo, kay tinawilma, kay titawin mismo, dako ang nabulig sa PhilHealth sina before, lately man, dako man. Pero abi ninyo, naghambal si Ruki, isla na, bugkagon ang PhilHealth, kag islan ina. Amo nang nagsiling ba lang nga nagapasalamat ang malakanyang sa offer sang House panel nga dugangay ang kinamatarong sang Presidente, Presidente Rodrigo Roa Duterte, para nga mahatagan sabat ang problema sa PhilHealth. Ginatunan ana ina sa nga kanyang ang mga detalye na tungod sa dugang man nga matarong sang presidente na para dira inang hambal na yung presidential spokesman Harry Roque. So sa isa ka joint congressional committee or isa ka joint congressional committee hearing din patigayon din recommend na iya nga tagaan emergency powers si Presidente Duterte para nga matapos na ining nagakatabuhi nga korupsyon sa PhilHealth. Si Madumduman, ano ito ba rin sumunod si House Committee on Public Accounts Chairman Mike Defensor sang Emergency Powers Act ina may angot sa issues ng PhilHealth. Kag na-mention man ni Roque na desidido gid iya ang Kongreso para nga mabuligan ang Presidente. Pero ginatunan pa nila ang kaundan sang proposition nga ina. Pero hambal ni Roque, abi ninyo kano, kung siya lang giadga, binawal niya, kung siya lang giadyason sa iya masunod, mayo pa mong kagunang PhilHealth, islan ina sa National Health Service, ina base man sa original na Universal Healthcare Law Bill. Kung mabungkag ang PhilHealth, ano na lang, sunod sa iya, madali nga makakas sa posisyon ang mga corrupt dira nga mga opisyal. Maluman kita, subong ginahulat pa ni Presidente Duterte ang resulta. Sa ginapatigayon nga investigasyon, sa task force, angot sini mga aligasyon nga nagakatabo iya sa PhilHealth. Hindi lang ba maluoy ng kamawa pa ni panahon subong sa pandemic, paano na lang kami nga mga pigado, paamo na bala, tuntuod, realidad ina. Okay, sa ilo Tita Wilma, para naman sa mga kabataan. Ariho, din patigayon sa social media company na Facebook ang Messenger Kids. So, dili na sa Pilipinas. So, mga kabataan, at least malingaw man yung mga bata. Gagmayong tawi ngula pa gani, lingaw nila. Mas maalam pa isa sa mga dalag ko mag-uyas sa phone. Ari pa matiin lang bala mga iloy, mga tita or lola or lolo. Ang sanang bala ni Tita We, din patigayon sa social media company nga Facebook ang Messenger Kids sa Pilipinas. Isa ina ka mobile application para sa mga kabataan na nag-edad 12 years old below. Mga nag-edad 12 anyos pa idalong. Pwede maka-video chat ang mga bata, paagisa, or gamit ang Messenger Kids. Kag may ara man ina messaging pictures. Messaging features nga current controlled environment. Inang messenger, FB Messenger para sa mga bata. Sisunod sa Facebook ang
mga ginikanan nga dapat mag-set up ang account sa mga bata sa Messenger Kids. Gamit ang ila sini FB account. Ay wala ulit, no? So, sa pagpatigayon sa pag-create na sa Messenger Kids account, wala ina nagkakahulugan nga makaangkon man sa FB account ang mga bata tungod sunod sa community standards sang amo iya nga app. Hindi sila pwede makahimo sang ilang kaugalingon nga account sa FB. Especially mga nag-edad 13 years old below. Pero, pwede ma-download ang Messenger Kids gamit ang mga iOS kag Android devices. Ay, gali. Oo. No? Okay? Anyway, andas mang si Tita Wilma magpadayon, daligid lang, may isa kita ka flash report, halin ka action, John Diaz. Okay? Sa itong linya, isa ka flash report, halin ka action, John Diaz. Okay, action John. Action na Wilma, isa ka sunog ang naguntad siniginamang hapon dari sa area sa Purok Sunrise sa akap sa barangay Takuling, Surad sang Bacolod. Ang sitwasyon dari sa lugar, perting suot sa kaso kabudamol, action nuwe, itatapos kalangitan, and then may balay ring mayroong mga nagakat na nakakalayo no? Ikaduwa ni ka mga kanalgan nga balay nga riskilit sandalan amo ni ang ginahingagaw subong nga makalong adi sa mga otoridad kini nga kalayo no sa sunog ng runtag sila mga hapon makita naton may pinalang balay diri ang makabig nga totally damage action we kung magsunod kita sa within the area kung na mismo sa ilang nga balay kita diri naton damo lagi man no nga mga puluyan tay ano na dito nga area wa ano na dito when is ng puluyan na sir ha puluyan na ano na dito sa dito yung silo ng bilang basura ginamutang sige para bala magkas na daw o ang kayo sila sa bosilo ang kayo oo sa technique ng kayo mo okay dito kita galing mo galing sa bosilo wala diaw sa bosilo kasi budget ba no. Okay, matay ang mga oras na po opisang sunog tayo. Wala mo sila kabalo kung oras na lugan ko mo. Mulagan yung kabalo nga dada-dada sa ako. Tay paano nga naglapot na tao tayo? Nagsaka din ang kalayo. Okay, hani, yung kalipalik yun. Okay, mabok na nagjalit. Lapot na yung kalayo sa ako? Oo, nagsaka di ba ba? Nagsaka na ako. Nagsaka yung layo. Di ba, hindi kayo ba kayo sa suludong? Pero ako na nagkala nga kalayo. Ito ko ng mga basurang bagay sa iyo. Bagay sa basuro. Yan sa tayo para makalapot sa siya. Di na nga lagi dito. Ano lang daw lang lagi ni tan. Ali dito. Dito sa atin sa pader. Sa pader na sa pader na dito sa ni lagyan sa siya. Okay, ay kamo sa tayo. Kamo palay ni yung palay man. Yung kabayo sa mga silin sa kabayo yung palintan ng liga. Kaya nanong sitwasyon dra por tigidang nga po sa kalayo. No. Ya ang kalayo ano yung kalayo. Sige yung kakaano nga diyan mo. Dito si pon kalayo yung liga. Yung liga. Sino tinaw ang diara o kung para sa babadayan babadayan. Ina pero tigid daw tayo ha. Taas. Ang ako kung ko may mga plastic siguro yung ano ang gamit. Yung gamit sila. Liga gamit sila. Ano yung gusto natin sila? Okay. Pero, di napakini? Labad-labad na? Dahil sa kauras natin? Ito na kayo sa kauras natin? Ito yung galiwal? Okay. Pero kaya na tayo sa pamagod, ay nadrio, ang mga balay dyan sa loob, makita mo, bigla na pang tutpok dito sa kalayo. Oo, kaya dahil yung kalayo, nadrio. Oo, hindi, pati kalayo, dahil naman, kaya din yung kalayo, hindi kundi nga, yung kalayo. Dahil yan ang kami, hindi ko na tiyak balayo. Pinakadalab yun, yung sigat na padyan lang na. Dahil naman, kami na kami ang balayo. Ano ka balayo sa dalom, ano na ang light material o kung mga sinintado na? Ibang banda, plywood, kahoy nyo na kami. Meron yan ang sinintado.
Oo. Pero, okay, napertigid mo. At ako ito mo daan siyang ato. Ay, hindi laki namin. Namin, nagbuto ang mga hangin. Hindi sa kambing malayo. Gano'n namin, nalibot. Okay. Sino balay din naman niya? Bahay na ko, wala na lang po. Pwede ka dansay mo. Ay. Kami ko rin, gano'n ka din. Katulog ka pa. Okay. Ay, ganun alam mo tayo? Risaga, Alberto. Risaga. Huh? Risaga, Alberto. Sino na may edad tayo? 20. 70. Sige, sunrise tayo na, sunrise. Okay, puro sunrise at Noel Mas, tatay Risaga, Alberto. Piningas ko rin natin, piningas natin ginapatitipan sa tubig sa mga katapo ng active sa yung favorite. Action dyan. Ano ang sitwasyon sa Purok Sunrise? Nag-ilikit-ikit lang ang mga pamalay, dira? Kasi makabig natin yung isang enforced mall settler na area, no? Nagkikit-ikit ng balay. May pader, nagkikit ng kamakitaan, pero halupon mga balay, nag-aitinganay, gid. May mga espirita lang na diverson adi sa ila, no? Para may alagyan ang mga tao. Pero kung ang sitwasyon dito, kung halin ka dira sa Las Palmas na area, malikot ka dira na patuo, niyari dito na pakadto sa may ilulistan, sa Barangay 41, area Dante, and then malikot ka dira silid, may mga balay na dito silid sang dalan, tapos ano sa barang, mapaubos ka manaog, kas dayon, doon na dalman, ining nasilid sa mga area, ang mga balay action, no? Kita natin rin mga kahoy, nagkaraupok man, nagkaraupos man, sunog, ang kalabanan, siniman nga hapon action na Wilma. Wala ka ma-initial report kung mga pila kabalay ang natupok na, ang totally damaged? So, kung ito natundag, ito ang sigli nakaparesponde, so nagka-plagstar, dito sila, ng mga otorita. Actually, wala ko tapos-tapos, kasi dito, yung ang asyot, or tiga pong sa Damol, yung mga area, sa rin nga ang kalayo, Igway, pas Japon, Timan, Galatin, diri sa area. So, ang problema, dito yung mga balay, diri nga diwa sa panalagan, o galing lang kay ang ikad-panalagan, sila balay, kalabanan, himo sa light materials, no? Ikit natin later, may malibot, wala sa piyak ng harap, pag-ikita na kitaan nga balay, bigyan nga, ikit bigyan action, himo sa kahoy, private ang palibot, pero kalabanan ka rin, at with ang iyang bahay, no? Malibot ka na sa may silid. Ano ba ito ko nila ginata? Okay. May mga gamit, ito na din sa ibos nila, pang pag-walk ng mga balay nila. Anong katari din? Nay. Ano balay na dalawa na? Ubus kita na ng serya. Sa dalom lang tinagaling nga sa squad namon. Tinag-aida ko. Wala ko yung kabalong nga kalayo. Tintamuha ko na sa araw na sa periodo namon. Hindi ko na madala masabya. Siwain ko kabilig na dala. Kung hindi ko nabalang kung anong dala. Dumalaga na lang. Iking kalayo. Ara na mo. Kaya nga na yung alin sa talit. Sa tiyak balay. Tinaglapat yung mga kuryente. Kadamo nga daan. Kasi bang dasit lang. Dasit wala lang kami. Wala lang minute, hindi minuto, o talang ulo, ay wala ulo, kasi naubos kayo ng diwa kabalay sa dalong. Hindi ko na may itong dinalinan. Kumuhi ko nilang sa dalong niya, dahil kami kalibutan, hindi ko na dali ng kalayo, ng timbo, sa apat ng lapos mo. Ano ka rin, naglasin natin, natin mga isip na da ng balay. Hindi ka narap-arap, ang gabutok na kami sa lagyan, mo nagbinalaga na lang, iba na lang da. Nakulbaan ko, hindi kami natin. Ano na to, parang lang, wala ko kabalo ko na nung ulit sila. Ako na nagdala mo. Di ba, hindi mo yung mga kabataan? Hindi yan. Ikaw, dami lang yung pupulit mo. Ang balay mo na live mo siya. Oo, mga plywood lang na dali na sa kawayan, ang mulapit. Ito na lang, may dikitanay lang sa mga balay. Oo, dikitanay lang. Hindi mo maibitar nga, hindi maglatong bala. Tukul siya talaga. Ito, nag-ibwal na yung kalayo. Wala nang balang kasi wala. Ano sorry niyo ko inaana ako na nagtunog. Sila lang yung kalayo yung nagluto sila guro nag-ibwa lang dito. Mulang na ulang dakit dahil sa iba nga nila nga material dahil pinameda ang mga dahil nila. Mga light material. Dakit lang. Ang sitwasyon dito sa Pilipinas, ano dito sa kalok ang kalayo? Oo, sa dakit na piyak na balaya. Babaw lang siya. Iba balaya, hindi one story. Hindi man, yung kon lang man. Galong lang. Ito ko rin tata mo nga. Ang duwan ka bata kung gaubra.
sa Manila, ari lang ako, kunay, kadang anak ko kami na lang gabilin, kaya gawin ko. Ano ka sila Oo, sit lang kami. Pero hindi ako siya ako na gabi. Tuway, mami, sabi ko. Oo, nang dito sunod, karon ano pong balay mo kina, may mga pinintado, kung ito wala. Gamit mo, bilhin mo, muna lang dito. Tanang yung simintano, yung plywood lang nga mo, pagkawayan, nilay kami simintado, kasilya, sabi mo lang na ito. Ako rin alam mo na, si Janela, Tiko, pinanaibad mo na, yung 67. Parang itor na. Hindi mo ba na, aribo, isa kabalong, abot ka na sa obra, makanyada pa na katanis. Wala na kaya kabalong, abot lang sila yan, inig na. Makanyada pa tanis. Iwa na Tiko na nila, Tiko. Kaya naray ko nila, no? Kaya tuloy ko, ay kanina, relax ka na, no? Sila na Janela, Tiko, action na way. Kuning na isa din sa mga biktima, no? At nangyari yung pwede nga tunog. Pero nga po, sumagot na natin, Dre, ang sitwasyon sa lugar. May mga balay na gidman nga nagpala na tingaan nga masalbar sa mga otoridad. Mga araman, Dre, nga mga area, nga pertigid ang pagtupok ng kalat. Okay. Nautod sa itong linya sa action dyan. Gani sa itong sa mga palangga ng mga tagpalamati sa kutub sa malabutan sa atong sa pagpangalaga diri sa This Is My Life. May sunog nga nagkatabo sa karon sa bahin sa Purok Sunrise, no, sa barangay Pakuling. Kag sa initial man nga investigasyon kag sa pag-interview man ni action dyan sa pila ka mga pumuluyo nga tigol di man lang nagibolang kalayo. Balik sa action dyan. Yes, so na balik ko na po live bring sa Evan. Okay. Sunrise, barangay Pakuling, Surad, Sandacolod, na tansanan, sunod na sunod, na nagbuntag, sunod lamang hapon. Nag-atong kita kong sani, nga nakasunod, wala sa area, wala ito ang safety, dari na kita sa may dalar, sa kapatid. Ang talong sa layo, sunod natin nga mga otoridad at siyan wilma, no? Let's try it, tukot po natin dito sa mga ibang dito ng mga biktima. Sunod na wilma nga sunod, pero nga hapon, bakit lang may ara sila, no? Idea, no? Kung paano, sunod sunod na nagwintad, sunod nga hapon at sunod, no? Ito natin dito gano'n, ito ang pagka-secret na sa tubig sa mga balay, ito sa atop sa mga balay at sunod, ito ang mga kalayo, no? Dito dito natin, nga medyo kabiling dito sa atop sa mga tuluyan, no? Kaya ba na, dito sa trigger-spirit ng dalan, may mga dalagot, no? Ang ilang mga tuluyan at sunod. Wala pang ito kung sila dito bilog, wala sa sila? Baan mabudlay lang dito, ilikitikit ang balay mo, budlay magsulod, budlay magpenetrate ang atong sa mga firemen mo, di ba? Exactly. Ang nangyari din lagyan, one lane, gamay eskinita, pasunod dito sa milikod. Ano gusto ko problema lagyan ng sinunod. Sinunod lang para sa ating mga tulbag na nagpenetrate sa kapitid ko, kaya sila sa dalan, kasi agad binagyan ay ito, di ba, ang tag-abot, sa pila natin sa mga kakson, nga kasi yung balik, manang nga daw, salbar, sila tagsa sa mga kagamitan, no? Pero ginastos natin, may ibang ginagulog na sa salbar, nga mga patulos, ibang mga importante nga bagay, no? Para mga importante lang nga, sila may makuha sa mga salbar, sa ilang mga bagay yung aksyon na ito. Yusok na itong tinitrisen sa Rodrigo sa mga tanod at sa radyo sa mga kababad na pisalit sa barangay para tismukha natin sila sa ang ilang pagtayag, no? Sa informasyon na tanang tinitrisen sila ang ilang na-record, sila ang ilang dalihan mga balay nga din natipok sila nga kalayon sa sunod na naguntag sila nga natin diriman sa area sa Purok Sunrise sa barangay sa Kuling Surad sa Dacolod. Ibang mga gamit, kita natin sinisandala, no? Ang mga ilang na baligya sa ilang sari-sari store, ang ilang nga mga gamit, red, mga iba na kalwado, at sa iba na pagbuha di salita ang mga balay nila, gano'n, wala na maulano, wala na tupok sa kalayo, pero sigato naging adaw sila, yan nga manitsyon nila, nga masalbar, at hindi nagtugas yung bigat, sabi na nakalit, at sa ilan naman balay. Kung mga material na kitag na ang aton ng mga volunteers sa BD, kung yung sabi, ito man, ang Bureau of Protection of Colon, ang tagsa sa mga balay, ang pinapamilid-milid nila, naniksila nila, no, na wala na sang may mga kalayo sa sunod sang balay mismo at sang Wilma, no.
try sa kagid basta na event ang ito rin na pwede makuhaan sa ilan naman nga pagpayad ang event rin nga mga tag-iya na sa mga jalay sa mga atin. Pwede mga opisal sa barangay doon ang itakarede na try sa ito sila ni event rin nga mga pumuloy no? So, mga bata, gano'n, no? Oo. Kaya si John, makita natin sa video. Si John, makita natin sa video mo nga ang ibang dada ka mga pumuluyo. Wala na gani. Wala na sila nagatakod sang face mask. Kalala naman sila. Kaya natag agay, hindi nagre-redo man. Master dyan, ito nga mga bagay. Ito yung agay na mo, tintang agay, naging Manila. Lamang mo leksyon nila, no? Nakabuhi, masalbar na nila. Hindi naman natin sila good na dati sa mutin nga ito dyan po nga walang sitwasyon rin. Yan pa si John. Yung mga gamit, Ano mga gamit naman ato pa lang dito sa balay. ang pamilya mo na yun, ang pamilya mo ka mata. Lalo na tabo, Nanghiga lang kami, nag-OTD. tapos, Si ang bata ko na nga isa, magmigwa siya. Si ang bata ay sunog. Si ang sipat naman balay, kinabadaba na. Kota ko baldi, kagbakaan ko tani. Hindi na ginamadala, tinang dalaga na lang kami. Mo balik ako sa akang mga dahil na pinag-uwi. Oo, so pagod siya. Pag-abi ko buwan na marami. Oo, dati ng bala. Why nagi ko gamit bata ko lang dinili ko kan bilagan kada kanuktok na tutukan balay nga may tunog. Why nagi ko na salbar ka mo balik ako sa dati ka kalayo. At hindi pa ba ito, kayo na pagaling mo, kasama-sama na si Pastor. Ay, sa kalayo nagigan dalagan ako dahil ako din magibalik bang Bakit sa nila? why yung kuha na dala masibayo why gid tanan ang maraming bata ni siguro ko. Huwag mo lang dapat magkamayo. Oy, five na ni siya. Kaya, Naten. hindi mo ba natin yung mga Sa biyahe wa talaga sa bano. boy pa kamalo? Ay, nagul gani. Ang buto ko din na ni. Sinata. Kung sila na pala, ito, mama, nakikita ka na sunog. Gingot mo. Ano ko lang mga pangalan, nilayang ko. Kaya mo ano na sumot ko sa ina. Hindi may ano daw, may nagkamunaho daw. Kasi na pala, na mama, kasi na pala. Ang laboy nga ito Dilyos. Ang ba kan Ano, laboy? laboy? Ano? Ano po ito? Dilyos. Sila na ka pala? Ilang galingan, ang galingan no. Kaya kung wala ka na, ubos si kami, kanina matrap di kami, kaya yung nagigda lang kami lang tao pwede. Hindi ito lang kalayo. Laboy, Tertilios, sila na ka pala. Pero kung kapag, Ako amon to pa di ano ngalan mo ba ni ma? Gemma, dinapo. Dinapo? Titio, Dinapo. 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 Ma'am Jenna, Dinapo, no? Amo ni sa tupad balay, ni Laboy, Tertilios, na ginutudlo nila, ang mga mismo ginalinan siyang sunog aksyon na ang balay nila mo na ginalinan siyang sunog sabi. Kay sino balay? Sorry Action John. Kay sino ito ganang liwat balay, ginalinan sa sunog? Laboy, Tertilios. Lapay Cordillos. Okay. Laboy. Alapoy, okay, copy. Oo. Yes, Laboy, Tertilios, aksyon we. Si Ma'am Oo. Jim, moto ato na istorya bagog lamang, no? Yun na, ibang diri ka matamat, pabalik sa ilatag sa mga damit. Ginachat natin ko may ibang pagit may mamalutkan, no? May sagari ka iskinita na pwede ka lusot, no? Pagkatog dito sa pinaka balay sa likod. Try kita dito, pasulod, action we. Kita natin ang sitwasyon dito sa pinaka-ubos, bala? Na mismo sining lugar, no? Sa Platon, ang sitwasyon ng mga balay, pero yung ang ikadwa kanalgan, no? Nagkaraupos, yun, no? Action we. Kasi may balay mo, inyo na yung balay tayo. Nabalik ang dalog mo, wala sa albab mo. Wala na yung mga damage, yun. Oo, araw, damage to. Ang kusina. Ang babaw. Ari, babaw, damage. Okay. Ito kayo na, Diri na kupisaw sa dalog tayo. Yes, balay daw. Susunod ka balay? Ay, Torbilyo. Laboy, di ba? Oo. Laboy, Tortilios. Balong, Terodora. Dodora, Tortilios. Oo, kayo. Okay. Pero kayo na dito, datig lang yung sa kalayo. Oo, dati tayo. Wala lang dito mandugay. May lapit sa salbar, ang galom dito ay masyado damage. Oo, ay kayo nakakanto pang kahit sakit. Okay. Pero na, dito sa dalaman, mga balay pa na ito, ubos din. Okay. Ano ganyan naman tayo? Filomeno Ramos. Filomeno Ramos. Tingko kita ha, mag-check ko dito sa piyakwa. Tingnan tayo Filomeno Ramos na matong isa man rin ka partially damage ang iyang
balay aksyon na no, there's the law mo upos gid tanan no halos mga balay nila no nagkaraubos aksyon kari kami gid the law kita naton mga balay himo sa light materials no isa, dua, tatlo, apat, lima na sa mga balay totally damaged kini sila tanan sila nga sunog yan naglunsad karon tinamang hapon. Kinatcheck naton ang ilaging declare nga ngalan kinabanit na Filomeno Ramos. Balay ko ni Rodora Tortillos to. Pedri ang mga balay diri isa, dua, tatlo, apat, lima. Ito pa ito sa dalom, no? Ano? Compound ni Filomeno Ramos, bali iyali boarding house mo. Ano tatay to? Compound yan eh? Bata ako, balik mo ko kayo. Kailan na di ka balay ang compound ni Babay mo? Kanita, sa, dua, tatlo, apat, lima, anom ni kapan, wala, gusto nisa na dalabyo. Ay, iyag na din mo. Anom ka mga balay na to? Balay nga na dala. Si Opos, Ged, o. Doon na nabot na to sa piyak. Wala, labot sa piyak, kaya may kudal na dano. Ang kay Rodora, ya. Lain mo na to? Dahil ang makapira mo ito ginalunan. Oo, dito na to. Kay Rodora, Ged. So, anom pala nga daan kita, Filomeno Ramos, dire. Plus balay ni Rodora nga isa plus palabanan totally damaged gid no upos gid kita diri naton sa atong ginatindugan ang aso pwede gyapon no ari kami naglusot na lang sa pinakakilid aksyon away. Anyway, amo na ang pinakauling update sitwasyon diri sa area mismo. Nakuha naman naton sa statement ang kalabanan sa mga nabiktima sila nga sunog na nagluntad karon gyapon. Ara po gyapon sa may area, diri sa may ground, ang mga firemen, ang mga bombero, padayon ang ilang pagtarong sining kalayo sa sunog na nagluntad sining hapon, aksyon na we. Standby sa itong mga aksyon, ikaduro nato na dugang update, gikan diri sa gyapon sa area sa Purok Sunrise, Barangay Takuling, surad sa magkulong ng tanan sining sunog na nagluntad karon lamang nga hapon mga aksyon. Flash report gikan sa patrol ang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay. Nabatian na po si Action John Diaz sa diin naggalugtan ang sunog dira sa may Purok Sunrise sa Barangay Takuling. So bantayan man naton ang development sina tungod sa siningatiun nagapadayon pa ang atong sini mga fireman sa palong sang kalayo no wala pagigya totally nga na palong ang kalayo. So padayon pa nga nagapakig-away man kada nagapakig-away sa kalayo of course ang atong sini mga fireman kag ang mga pumuluyo dira sa may Purok Sunrise Barangay Takuling. So, mga initial at nga mga interviews kag mga reports ni Action John pero sa official karon nga mahibaluan man naton ang totally damaged nga mga pamalay kung pilagyan, kung pilaman ang kahalitan, kung wala may casualty o kung wala, inabantayan naton mga palanggan naton nga mga tagpalamati sa pila naton ka mga public affairs program. So, susining nga bahin, relax lang kamuanan kasi si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga commercial. Okay, sa siningabahin na manamyon ay dasi dito ang settle sa mga kauturan nga upod sa FB Live. Masubukan nga balita pero why kita choice no kapag atubang kita subong sa pandemic sa COVID-19 amo pa ni apektado kita tanan pagkatapos may sunog pa nga nagluntad sa isa ka barangay diri sa siyudad sa Bacolod sa Purok Sunrise sa may Barangay Takuling. Mga manamyaw kita nay ada dira no good PM action tituwe always watching gihapon sa may Celine Homes. Stay safe tituwe and God bless us all from Virginia San Antonio Alpinda. Hello ta. Okay, hello to MG and Mama Bing. Hello, kamusta ka mo dira? Mayong hapon lang sa inyo. Kag
Yes, live in Municipalay, Nining Malu, salamat kid mayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan, pati kay mama mo sa tanan, na kabay pagkatapos ang tanan nga wala sang sablang, of course. Mayong hapon, Inday Wilma, lihok tamyaw lang sa La Carlota, kay Connie Palabrica, kay sa Iyabana, Rini Palabrica, bata ko sa Davino, Katunina. Salamat, gid, and God bless sa imo man, ma'am. No? Teresita Katunina. Good PM, to Wilma, watching from Silaysati, keep safe. Yes, kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, dire, good afternoon, mine. Daligid lang, Tita Wen. Okay. Let's keep on praying. Prayer brings healing and blessing. Stay safe always. Take care. May God continue to protect all of us from pandemic. Ma'am, salamat gid. Ay, mayong hapon sa imo. Ma'am Mary Grace Eugenio Formin. Kamusta sa imo? No? Kamusta lang kaghalong man? Yunila Torosan, good afternoon, Tito. God bless us all. Christian Roa, mayong hapon, Action Wilma. Ada pa nag-upod sa ito sa sininga hapon si Jose Moncal Turilia. Good PM, monitor lang ko diya. Salamat. Kag Fidel Togli Ortega, good PM to Wilma watching from Salazar to keep safe. Kag mayong hapon, Inday Wilma, diraman sa may La Carlota, kay Connie Palabrica, kag sa Iyabana si Rene. Okay, Teresa, dana ina, nabasa ko na kaina tawe, na? Kag, yes, kay Esther Gallego, kag sa atin man, mga kauduran nila ka mga motorista, mga driver, especially kay Edrica Ford, ang aton sa ni OTTG, and Christine Taxi. Yes, salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Halungit sa pagbiyahe, na? Good afternoon, Tito Wilma. Ga-monitor kami din sa Handumanan. Keep safe always. And God bless. Inday Chin Osiser. Kay Inday Chin Osiser, good afternoon lang, tawe. Monitor lang always. God bless us. Keep safe all. Ako naghambal ni Inday, Inday Chin. Tawe, and to all the staff of Action Radio Bacolod, I'm always listening via FB Live. Pag-greet lang ko sa family Gallego sa Sitio Cabog, Pontevedra. Sa father ko kay Tatay Roberto and Nanay Leticia. Kay family ni Cor sa Cadroma, sa mother ko Sofia, kagwan ni Cor. Thanks, Giti Tawe. God bless and keep safe. Watching live from Quezon City. Ada man ko pud sa sininga hapon si Tuto Philip Kenalon Sagay. Hi and hello ning sa imo. Salamat ken. Weng Serrano mayong hapon kag Anthony Jones Tabulong Havilio. Sir, good afternoon. Mayong hapon Tito, monitor lang ko din sa balay. Kag mayong hapon man sa mga naga-monitor nga taga Inayawan, Kawayan. Kay Jazel Havilio nagapamati man sa imo. Salamat gid. Yes, Tito Wilma. Kay Lee K. Villares Archivar, salamat man sa imo. Na? Tawe, hi lang kay Ramon and Luze. Enjoy watching live. Thanks, Gid. Lady Navarrete, good afternoon, Tito Wilma. Salamat man sa imo. Cathy Ver, kay Remar Hicano Halyazgo. Monitor lang kami dito sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Salamat man. Karon naman siguro, Tita Wilma, Okay? Karon naman, balikan ko lang ang iban karon nga mga greetings pagbalik ni Tito Wilma.
Ang kabuhi sang tao, napunan sang kalipay. Kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Okay, ang pagkabasa ni Tito Wilma ka sulat iya sa karon nga hapon, ini ari sa actual na messenger kag babayi, syempre Tito We, no? Ang atong sa letter standard karon nga hapon. Nagapatawag siya kay Regina, or Regina, kasi 45 na siya mo. Pero kung sa mga late generation, Regina, na? Pero kung let's say mga 40 plus ka na, kasi Regina, na Tito We, okay. Na, dirigin padala ni Regina sa itong sa ni personal account sa Facebook. So, ba ito ni Tita We? Wow, concern sa iya boyfriend. Na? Okay, ang mensahe ni Regina, nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang kag maayong hapon sa imo? Kag sa tanan nga nagapamati sa ilang mga radyo, kag sa nagaupod sa FB Live. Sa This Is My Life sa Action Radio Bacolod. Tito Wilma, kung sila may mga istorya kag problema sa ilang kabuhi na tungod sa gugma gitaday, ako may araman. Regina lang ang itawag sa akon. Ako isa ka retired teacher kag subong 45 years old na. Oh, well, 45. May rason gali. Nag-early retirement ako. Tungod, mas ako nga nag-income sa akon negosyo. Kag sa pagbaligya sa mga alahas. Engaged ako sa real estate dito we. Kag sang nag-edad ako 43, may nakilala ako nga lalaki. 22 years old. Kaya makasiling ko tani nga, wow. May nakilala ako nga lalaki, 22 years old. Tawga siya kay Jimmy. Nagpangaluyag siya sa akong tita. Kan primero, wala ko ginasapa. Kay hindi ko. Tungod sa dako nga age gap sa amon nga duha. Pero persistent tutor siya. Gani isang ulihi. Ginbaton ko siya. Tigado man ang iya pamilya. Gani, ginbuligan ko siya. Panabilin niya para makagraduate sa college. Hambal sa mga friends ko. May boyfriend na ako. May bata pa ako. Tanan nga iya kinahanglan, Tito Wilma, hinahatag. Ang wala ko lang nabalay na may isa pa siya gali kanobya nga kaedad-edad niya. Na-prove ko ini sang mag-send sa akon sang picture ang isa ko nga friend nga concerned gid sa akon. Nakita ko, Tito Wilma, si Jeannie, upod sa iya girlfriend, kag kinahalukan pa niya sa lips. Primero wala ko pa siya ging kompronta. Tungod, palangga ko din siya. Sang ulihi, daw hindi na ako mahimos tungod sang dugang pagyud nga mga infos nga ako nabaton. Bisan masakit pa sa akon, gintapos ko ang tanan. Bisan pa nga nagapakitluoy siya. Dako nga bagay kung madula ako sa iya kabuhi, Tita Wilma. Tungod hindi na siya makapadayon sa iya pag-iskwana.
Nagapangayo siya sa akong second chance. Love ko siya. Pero, nagaduha-duha ako. Okay lang bala kung ihatag ko ina sa iya? O kung tindugan ko ang akong desisyon nga hindi nagyan? Dari lang kutob. Salamat din sa pagbasa. Regina. Okay, sa itong sinitag padala sa nga sulat sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Regina sa imo, salamat din. Kaga maayong hapon man sa imo. Ang siling na ito nila nga gugma. Ang gugma makatalanhaga. Di ba? Misteryoso. Mysterious. Mo. Pero, kung ako lang gidbala paintindihon sa kaundan sa imo sulat. Nagahadlaw ka tawi. Boy, ito kadlaw ka naglangho lang tuyaw. Pag-amo man lang sila nga klase sa lalaki. Mamati ka sa mga tao sa palibot mo. Especially sa mga tao nga nagapabatsig, nagapakita sa ila concern sa imo, sa ila pagpalangga sa imo. Kaya nga, aday, hindi ka na ya teenager. Tuod gid man. Klaro, kag masanag pa sa silak sang adlaw. Nga ang iya ginalaga sa imo, ang imo ikasarang. Para nga matapos niyang iya pag-eskwela. Ang imo ikasarang nga magastuhan mo siya para matapos niya pagtuon. Kinsara lang nila. Ano pa ba lang iba nga handumon pa isa ka tao na edad 1 to 2 years old nga ang babae daw nanay na lang niya. Makasilingin man sa age doesn't matter kung tuod-tuod di man ngayon. Pero atubangon tabala ang kamatuuran. Kaya ang kamatuuran, ang reality, ang realidad nga nagakatabo, masakit para sa imo. Especially, sa pagbatyag mo sa gugma sa amo sila na pang-idaron. Sa imo edad, may ara pa bala? Natawi ito nahikay, kagidetern na hindi man urge hindi man sila nga nahikay or gina-underestimate ko ang lalaki. Pero galing sa iya ginahimo bala, sakit na sa imo, day. Nasakitan ka na una, dahil sa piyak na sa ginahimo, yan, admit mo pagani nga love mo siya. Na? Galing makita na itong kaya mo, na kaya mo nga makontrol ang feeling mo. Amo na iya ang nanamian ko sa imo, nga kinanglan tindugan mo. Ako na mismo makamal tindugi. Kung hatagan mo na katapusan ang kanan, nahimo na gani niya ina sa imo, nga ara pa lang. What's more than makagraduate na siya. Diba? Kaya kung siya desidido sa imo, bisan huben pa siya, ipakita na niya sa imo, kag ipakita niya sa tanan. Nga worth siya, nga palanggaon mo. Kag worth siya, nga gastuhan mo para matapos sa iya pag-gusto mo. Kalimti ng bata na ina. Ha? Kalimti siya. Ano man lang magtakit sa buot ng hatag sila sa imo. Abi, pakita mo lang imo pagka-mature. Pagka-mature nga dapat amo ang ipangibabaw mo sa imo pamansaron. Anong dapat kusinuon? Anong dapat kusundon? Ang balatsyagon ko o kung ang paminsaron ko? Buklata ang imo mga mata sa kamatuuran. Hindi pagpunggi ang imo paminsaron nga nagapakita kang nagapabakyag sa imo sa matudtod na sitwasyon. Ang pangbal ko lang kanina, hindi ka na ya teenager. Kamalugig ko nga ang feeling or ang atong sinibalatsyagon wala iya nagaedad, wala nagabilang ang paminsaron kag balatsyagon. Kaya mo na siling nila nga age is only a number mo, di ba? Ay, hindi magdala-dala sa emosyon mo, day. Ginag-ginag. Tulutin-bang-timbangan. Kadisan ano na yan ni Tita We, yan hambal na tindugi ang imo desisyon kung ikaw mismo iya magsunod sa imo balatsyagon.
imo man na gyapon desisyon. Respetuhon gyapon yan ni Tita Wilma. Kay love conquers all kuno mo. Love conquers all. Love in a mysterious way. Kadamo, di ba? Pero since nga hambal mo, miss ka nga gin-break mo siya, love mo siya gyapon, kagya siling mo, amo na iyang imo, sila tawi, amo ginang pangabay kong nga ambahan doon, kay nga, ginakanta-kanta ko na sa iya mo, kanta ni Marco Season, always. Pero, doon nagaduha-duha, di siya ko no. So, dear, depende sa imo, sa gihapon. Ang last message ni Tito Wet, the final decision is yours, imo in that life, imo in that love life. Ang kay Tita Wilma lang, nag-share lang ako sa akong personal nga opinion, kag since ginapangayo mo ang akong advice, ako na yung hamal ko sa imo. Tindugi ang ginbuyan mo nga sugilanon sa iya. Antes ka mag-sinusol sa ulitin. Kaya basta na siling ka nga, kung malabot ko lang Tita Weng siko ko kagtun ko. Hindi na napagulatan nga tiyan. Kaya ako yan nag-admit yan nga ang paghinulsol sa uli. Hambang naninindad sinusol nga tawi, love moves mountain. Yes. Why? Pag siling guma, why sin iba kapugong sina mo? But anywhere we change sa liwat na padalmi ang imo paminsar, sang imo paminsaron, kag sang imo balitsagon, kung anong medyo dapat, kag maayo mo na sinihan. 22 nagahingurusgan pa na ko na ato nanay, kag tatay o lola, kag lolo, ang magamay. Masiling dahay, hindi na pagulatang tion, nga maghinulsul ka, kay Kaudyan ang makaliluon. Di ba mo nang ginakambal nila? Well, anyway, in the Regina, aring amahan nga imugid din sa nabay. Halin kay Marco Season.
batian mo imong paborito nga umahay na ng always kag pag-intindi ni Tita Wilma, yes, imo man na ginapatungod na sa imo sa nil love-loving na si Jeannie, gitawag mo kay Jeannie, dahil open your mind, open your heart to the reality na parang hindi ka man nagtinunsog sa imong desisyon ni himuon sa ulitin. Okay, salamat Regina. Kaya sa iba natong direct na mga kauturan kamuman sa mga istorya kamo sa kabuing hindi ninyo magipatan. Nakahatag sa inyo sang leksyon o kung inspiration man, pwede ninyo inamasulap kay mapadala diri sa among sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, St. House, Willows Building, Burgos, Luxon Street, Bacolod City. Kung hindi man, pwede, no? Ninyo ma-share diri kay Tita Wilma pagi sa social media. No? Kung may Facebook account ka mo, pangitaan nyo lang personal nga Facebook account ni Tita Wilma, Wilma Antupino Sugaton. May send message dira, click nyo lang, at type nyo, pag ipadala, mabasahan ni Tita Wilma, kag mabasa na itong dari. Kag mahitag man kita sa atong personal na opinion, personal advice kung ginapangayo, kag ina pwede man nga makahatag inspiration kag leksyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton sa ilatag sa mga radyo, nagaupod sa aton sa FB Live. Yes, pwede kaya Tita Wilma. Okay, Regina, salamat man. Sa ato na may mga kauturan dira nga nagareklamo iya sa pagpalanakit sa ilang kalawasan. Kung may arthritis, pagid ka mo kung rayuma, ang panyawan nila ng oil para sa inyo. Ay, naprido. Horoscope na kita. Why anay ako hindi anay ako maghatag tip sa inyo tungod sa aton man oras, ha? Kay nag-cover kita sa sunog nga susubong nga padayon pa sa may Purok Sunrise Barangay Takulin diri sa Ciudad San Bacolod. Balik si Tito we. Pagkatapos ang pilaman sa mga importante nga mga pasibalo. Kaaswang sa palanggan ng mga third palamati, balik tayo na ito sa lugar sa diyan nagaluntay ng sunog dito sa may Purok Sunrise, Barangay Takuling, si Action John Diaz. Action John. Action na may ara na pulo no ang record sa Bureau of Fire Protection Bacolod kaya totally and partially damaged silang sunog na nagbuntad silang po diri sa area silang Purok Sunrise, Barangay Takuling, Ciudad San Bacolod. Kung sabihin ang sunog base sa record sa Bureau of Fire Protection Bacolod nagasugod at na alauna 32 sa hapon kindeklarar nga under control 1:57 PM, fire out takna 2:47 sining hapon. Action will sa record sang BFP ang mga balay na nasunugan kaya ang mga kabig partially damage ang Musender Joel Villanueva partially damage, Ulysses Manalo partially damage, Ronnie Huson totally damage, si Rodora Tortillos amo ni ang balay niya ang ginatudlog na linan sa sunog totally damage, Joanne Tortillos amo siya nakaangkon sa Pilas. Action Wilma na tuo o kung na wala na abaga
napinasa ano siya kay yung tinguhan niya pakundan nga masalbar ang iba niya nga gamit kag nagsala naman siya nito yung bata nga lalaki nagbalik to sa area. Ang isa po Action dyan, sorry. Action dyan, si Joanne, related din siya kay Rodora. Nanaya. Nanay yan. Okay. Nanay niya, no? Ang isa po naman yung si Filomeno Ramos, ang naistorya natin kay Ina, at ibalik sa iya nga nakapangalan ang anom ka mga balay. So, linawin po natin, pulo, tanan ka mga balay ni Action Nawe, no? Ang kinpupok sang kalayo. Hindi pa nila ma-declare kung ano ning alarm, it's either first alarm or second, pero most likely, no? First lang, kasi mga fire truck na nag-responde dari iya kasunod sa Bacolod Action Ulma. Actually, hindi yung lugar na sunog ni siya last year 2015 man, no? May-ari na ginadagili nga history man. I-check tabi kung ano ang information ni Cap. Gamay lang. We have the Councilor, Lady Gles Gonzales Plalen, the Kapitan of Surat Paparkita Kuling. Cap, information, dari Cap, kaina ko no, di damo-damo mag-ibalay sa likod na gali, no? Yes, no? So, estimated households, ang Procok Sunrise, mga 200 to 250 households. Oo. Pero dari, medyo budlay sudlon, dili may sinita. Yes, no? So, sickly populated, no? So, nagpapasalamat kita sa mga nag-respond immediately, no? Sa pangamat, at least makontrol ang ato na fire. So, ano ang pwede natin na-extend sa mga victim? okay, so man diyan this is the after ni karon ipunon ta sila sa Gonzaga Gym kaya lang gym. So i-recommend ta for any financial assistance sa DSSB and ang ato na barangay iyan man mo ng siguro ang immediate is food assistance kag temporary shelter. Kung may idea ka na kung paano daw ang tutok area? Okay, so based sa ila na is may kandila na kay may past few weeks may napatay no. So with the light materials so may nagsasig ang ato na paglaptas ng kalayo. So kung halos mga tao abiyan na sila balay, anong reminders mo sa mga taga-barangay Takuling? Oo, so reminders sa barangay Takuling no, especially walabanan di kanon ng mga balay ang bilin ang mga bata lang, no? So, hindi ta kag-ibilin nato ng mga bata alone. Maging responsible kita ang ato na mga kandila, bantayan tagit, ang ato na mga stove, ang ato na electricity, itatadlungon ta, avoid wire, ang ato na mga illegal wiretapping, no? Kag safety precautions always. Okay, may nga punting to. Thank you. Action na si Councilor Lady Gles Gonzales Palen sa barangay Takuling. Naka-standby dari Aristopad Kumandagani ang mga taga-DSSB nag-aulat sila sa record sa mga otoridad para ma-make sure nila kaplasta nila kung pilagi dari ang ilang ang mga biktima sininga na naguntad sininga hapon action no. In terms of amount ng damage, sabi, no, kasi nga gintugas ng sunog, wala pagin mapastal ng BFP. Kaya siya nga matunion, though under control, pag-fire out na siya, nag-ongoing pa ang mapping operations ng mga otoridad. So far mo na ang update, no? Okay, go ahead, Action Jan. Yes, no, so far, kulo kompleto naman, even the names nila, ang mga halos, mga biktima, siling sunod na naman natin sa statement. Pabati natin karon sa mga ka-aksyon ang panaysayon siling ni Rodora Tortillos kung paano niya na-discoveryhan ining sunog kay na kuhan sa natin sa statement makaluloy man kay mga 65 years old na ini siya nagakurog-kurog bangod doon ako ang kulba bala sang nervyos aksyon na kainas ang nagduntad ang sunog nawayan sa may ginobrang iban dumalaga na lang gid siya pagwa. Kag ang statement karon sang iya bata nga si Joanne Tortillos amo ni ang tilason na sunog ining iyang abaga bala kay gining agaw ya patani basahan kay para mapalong ang kalayo galing kay tuma nagid kuno kradamol wala yan na may ngagaw abson Wilma. Ang update kang dugang pagdetalye sinigduntad nga sunog diri sa area sa Procok Sunrise barangay Takuling sa Bacolod bantay sa tumang ka-aksyon diri sa gihapon sa Plakaman News and Public Affairs Program sa Diba Easy Action Radio Bacolod. Balita gikan diri live sa area mismo sa Procok Sunrise barangay Takuling ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa beto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay, madamog ganyan salamat sa Action John Diaz. Mga palanggan nato ng mga tagpalamati mga ka-action na batian naton
Section Diaz all the way from where the action is sa Purok Sunrise Barangay Takuling. Kag sa report dito, hatag na siya sa pila ka balay ang gintupok sang kalayo kag yes, totally and partially damaged mga pulo kabilog. Kag ano naman, total fire out naman, di ba? Yes, so controlled na. Kag fire out na ang sunog dito, kontrolado na. So far, kag sa nakuha nga info from Bureau of Fire Protection, naglugad ang sunog mga 1:32 sini nga hapon, kag na-control ang kalayo mga 1:57 sa siniman nga kahapon nga noon. So bantayan man natin sa pinaka-public affairs program ang pilaman ka-interview si Action dyan sa Cairo Dora Tordillos nga amo nagsaysay sa halinan sang kalayo. No? Okay, so relax ng anay mga palanggan na ito nga mga tagpalamati si Tita Wilma, magabalik pagkatapos nito. Ang inyo na ba Ay, nga mga anak ka mo. Okay, tamyo na rin ito diretong sini mga kautunan dire mga area sa Facebook Live, ha? Gapamagbot dire sa gapamagbot din tutuwi sa may Purok Sunrise sa may Barangay Takuling ang sunog. Pero ano naman na, under control na. Ha? Okay. Live in Sipalay, room quarantine, hi. Shout out to MG Fernandez and Mama Bibing. Kag, thank you so much, ta, love. Okay, thank you. Kay Mel Churita Ferrer Pagyan, good afternoon. Tita Wilma, kag maayong hapon lang sa imo dira. Kag salamat man sa imo, ana. Mayong hapon man sa imo, kag halong man. Di ba, Tita We? Kag magluwasin na Tita Wilma, mayong hapon man sa kay, ara siya ho. Dali lang gid Tita We kay kabulay gid pala sa iya na arpa gid siya kag nagapasaway man anyway. Kay Rosalinda Proctoso, salamat gid sa imo, na kag Barangay 28 Tita We kay Nini Inventor Rosa listening here Barangay 28. God bless you, take care always. Sa imo madam, ha? Thank you, kid. Kag magluwas man sina Tito Wilma kay Inday Melly Koff, good afternoon. Kay Esther Gallego. Kay Marivic Alison Padimilla. Yes, thank you. And good afternoon. Kag salamat gid sa imo. Kag subuman mayong hapon lang dira kay Inday Grace Gonzalez. Kay Apple lang, salamat man sa imo. Good afternoon man kay Junjun Lihano, kay Maricel Santa Cruz, kay Rowena Lihita Iligan, kay Rose Guevara, love, no? Kay Love Alimon Besas, yada man yung hapon kay Army Lynn. Dennis Richard, Roma, nang mabakas, gimgag, sa ARV Fans Club, di ba? Ging ang ngayong hapon, Fidel Togli Ortega, yes, thank you so much. Kay Rodora Midel, kung man sa imo. Kag magluwasin na Tita Wilma, ara man si Susan Amido Solis. Susan, salamat, good afternoon, ikaw halong man. Kay kabalugi kita sa sitwasyon, subong, no? Gani, kung hindi ta maghalong, amo nang siling naton wala man kabudlay-budlay gid sa sitwasyon naton subong tungod sa atong ginapangatubang nga pandemic. Delma Rose Makiling, good afternoon. Kay Chanelin Villagracia, Marivic Abigo, kay Tungtong Panuela, kay Aileen Mijares, kay Ronaldin Armamento, Alona Borca, kay Inday Ruby Garcia, Almera Alpon, salamat kid. Boy, nagasugod-sugod kid siya yaho. Relax ka lang. Rosalie Villorente, walang sungguranay. Palanggaanay lang ta. Na? Teka, di naman ako kaisa abdi mahingagaw, tungod nga,
sang kadasik sang aton oras, kagkakulang man sang aton sini oras. Ha? Okay, thank you, Ken. Tama na anay, ha? Okay, kung may tiyempo pa ko karon makakalit, pero kung hindi, sorry na. Sa malabutan lang gid ni Tita Wilma. Okay. Ayan, ato na ng Central Bus Go. Tito We, dali lang gid ha? Sa mga nagapang ano na Tito We, ang aton horoscope. Are, ang aton horoscope sa mga nagahulot sa ilang sini zodiac sign. Para iya sa unang nga biyernes gid sa bulan sa Setyembre 4 tuig 2020. O nahon nato ng zodiac sign ng Virgo. Ang mga Virgo, amoy ni mga natawag gusto 23 tugtog Setyembre 23. Abi mo ba na Virgo? Kabatsagan mo karon nga adlaw nga ang tanan nga sa pensar mo mangin matuod kabay pa ha kag hindi man malayo nga matabo ina ilabi na gid kun ginahimo mo ang imo trabaho nga wala ikaw sang ginatapakan nga iban wala sang ginatapakan isig ka pareho mo ipakita mo yang imo pagka cool no ang imo coolness ipakita mo ina kag magpaubos ka ilabi na gid ang imo bugal. Disiplina ka, ang imo kaugalingon. Virgo, mga nasuwan, tingin mo nga numero 3 sa 26, 53, 25, kag 41. Lucky color cobalt blue. Sa mga Libra,
Yes, ang mga Libra na taong Setyembre 24 tugtong Oktubre 23. Okay, mabatsagan mo karon nga lang ginitawag na serendipity. Tungod ina sa epekto sa imo pagpangamuyo. Gani magpadayon ka, ha? Magpadayon ka kag konsigihon mo na padayon man nga maangkon mo ang blessing. Masubati naman nga mga numero 11, 21, 23, 45 kag 55. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, October 24 tugtog Nobyembre 22, mabatsyagan mo karon nga adlaw, na daw bugos, gidyang bilog mo nga pagkatao, nga daw kanami, bigtang pamansyagan mo, ha? Ma-manage mo ang imo pamensaron, kag matagaan mo man direksyon ang imo kabuhi. Masuwanti mo nga numero, Justice 7, 23, 43, 52, kag 53. Lucky color, emerald green. Mga Sagittarius, ano tao Nobyembre 23 tugtog Disyembre 21, Sagittarius, ang imo inner voice. Inner voice mo sa sulod na mga tawag, ang imo inner voice makabulig ina sa imo para nga maangkon mo ang imo ginahandom. Magalutaw ang realidad, ang kamatuuran nga magapahalipay sa imo. Ano ay na? Masuwati mo nga mga numero 23, 51, 43 kag 33. Lucky color amethyst violet. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, mga natao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Capricornian, be honest to yourself. Be true to yourself. Para ma-attract ang mga tao nga makabulig sa imo. Para nga mag-ayuhan ang imo kaugalingon. Yes. Mas wanti mo man nga mga numero 32, 26, 30, kag 57, hindi tawa may harap pa. 32, 26, 13, 57, kag 41. Pearl white is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tugtog Pebrero 18, angkon mo ang masiling neton bala creative mind. Damo sa nagasulod ni ideya sa imo ka paminsaron, ka makabulig din na sa imo. Malipayon ikaw sa mga hitabo sa kabuhi mo karon nga adlaw, gani kung mag-focus ikaw sa isa ka importante nga bagay sa karon, magauswag ka. Masuwanti mo man nga mga numero 51, 26, 26, 41, kag 11. Cyan blue is your lucky color. Diretsuhan na lang Tita Wilma ang Pisces. Ang mga Pisces naman na tao, Pebrero 19, tugtog Marso 20, ang silabo sa imo baliksyagon, nga tapuson mo ang imo trabaho, mahimo mo gid ina. Kaya nga matapos mo ina, kag makibot ka. May surprise visitor ka nga maabot, kag siya, amo ang imo sa mga singles. Siya among imo mga life partner. Mga suwanti mo nga numero 51, 33, 25, 45, kag 11, scarlet red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries, mga natao Marso 21, tugtog Abril 19, Aries, relax ka lang, ha? Relax ka lang, pabayinan ng mga wala pulos ng mga istorya sa palibot mo, magapabilin pa ikaw nga productive. Kag, adi mo ko na ma-attract mo pa manami nga kabuhi. Mas tuwati mo nga mga numero, 15, 51, 25, 33, kag 45. Lucky color, caramel brown. Sa mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20, ang imo mga barkada, hindi man malain mo kung may barkada ka, palayo ilang anay sila subong nga adlaw. Pero hindi nami ang signo sa imo, pero nga adlaw. Pag ilang anay focus, ang imo sinitrabaho, nga amo iya makahatag sang kaayuhan sa imo kabuhi. Masuwati mo man nga mga numero, 11, 26, 53, 45, kag 41. Burnt orange is your lucky color. Sa mga Gemini, na tao Mayo 21, tugtog Hunyo 21, maabot ang mga cooperative components sa imo project. Gani madasig mo ina nga matapos. Masuwati mo man nga mga numero
11, 31, 23, 41, kag 51. Lucky caller, Lilac Violet. Action Radio, Philippine Standard Time, Impontulis 3, dali gidlay, ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yes, padayon na ni Tito Wilma ang mga nabili natin yung mga zodiac sign para sa itong horoscope. Cancer na kita, Tito Wilma. Ang Cancer, mga nataw Hunyo 22 to Hulyo 22, kabalo kagid Cancer. Nga ang pagpalangga, makahigop ina siya sa ginatawag na itong healing energies na amo ang kinahanglan mo. Gani, no worries. Kaya, faithful siya sa inyo. Kaya maswati mo man nga mga numero 21, 33, 11, 51, kag 43. Ice blue is your lucky color. Kaya sa kanapusan natin yung zodiac sign Leo, ang mga Leo na tao Hulyo 23, Agosto 22, ang pagpangamuyo, makahatagit sa imo sang abunan siya nga kabuhi. Kaya tungod nga, mag-aabot gid ang blessing sa imo. Isa lang ang ginapangay sa imo horoscope. Hindi ka matinaas sa aso. Gets mo, Leo? Mga maswerte mo man nga mga numero 5, 11, 21, 42, kag 53. White is your lucky color. Okay? Nabatian natin ang atong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw. Pero sa sini nga bahin, si Tita Wilma sa liwat, manabay sa inyo. Updi ninyo ako sa pagpangamuyo para sa ginapangatubang na itong sa karon na pandemic ng COVID-19 sang Orasio Imperata by the COVID-19. Orasio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo,
Paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Maraming nga salamat, Ginoo, kabay pangpadayunon mo ang paghatag sa amon grasya sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag salamat sa kabuhi ni ginahatag sa amon tanan. Adlaw-adlaw kag padayon man kami nga magapangamuyo ka magadangat sa imo sa pagpangayo sang imo kaluoy para sa amon tanan. Nga matapos na ining ginapangatuban namon nga pandemic ang COVID-19. Sa aton mga palangga nga mga tagpalamati pasensya na, pero si Tita Wilma wala na sa panahon, ang wala na itong maabsan pasensya. Na? Ang ito na Bible verse for the day, halin sa Mark chapter 1 verse 15, it says, "The time has come," he said. "The kingdom of God has come near. Repent and believe the good news." Madamo nga salamat sa inyo mga paninggan. Ito mga tagpalamati buwas naman of dinay kita sa standby sa mga drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,